Kag sa number 1, sunog nagluntad sa residential area sa Barangay 5 sa Talisay City. Masobra sa 40 ka mga balay ang nagkalasunog. Sa video nga kuha ni Glenn Almonia, makita madamol nga itom nga aso gikan sa Purok Pasil, Barangay Zone 5 sa Talisay City sinilang nga hapon. Ang mga residente nagpanawagan online para sa dugang nga bulig pangud malapad ang area ang ginlamon sang kalayo. Naga-inikit-ikit lang ang mga balay sa lugar kag kalabanan sa mga balay himo sa mga bagay nga madasig masunog. Makita sa video nga may bumbero pa nga nagalatag sang hose kag nagalakat pasulod sa area bangod tuman kagamay sang alagyan kag hindi makaigo ang fire truck sa dalan. Ang mga pumuluyo nagakinaran-karan kag nagatinguha nga masalbar ang pwede pa masalbar nga mga pagkabutang. Sa drone shot naman ni Jose Antonio Robelio, ang Deputy Chief sa Bacolod Traffic Authority Office, makita ang kalaparon sang area nga nahalitan sang kalayo. May mga residente nga nagahilibion labi na ang yadtong wala may naluwas nga pagkabutang. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa DSSD sa Bacolod, 48 ka mga balay ang destroyed kag duha ang partially damaged. Nagapangayo karon sa bulig ang mga apektado sa sunog kasubong sa bayo, kitchen utensils kag construction materials. Kami na sa lugar. Wala mayo, bitin si Magong, wala.